Maswerte nga wala sang may napilasan nga persona matapos nasag-idan sing isa ka carrier ang Montero, taxi, jeep kag motorsiklo sa Barangay Kalaparan, Arevalo kahapon sang gabi. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Police Staff Sergeant Joey Lopez, investigador sang Arevalo Police Station, iya ginpahayag nga ang Montero, taxi, jeep kag motorsiklo ang nagasundanay kag halin ini sa distrito sang Molo, sa diin may nagasugata nga isa ka carrier sa piyak nga dalan. Apang hinalilang agin sa ruso sang carrier nga ginamanihon ni Obligar, 42 anyos ang Montero, sa diin pati ang taxi, jeep kag motorsiklo ang nadala sa pasini. Base sa investigasyon sa kapulisan, yara sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon si Obligar, rason nga nagtirik ang agi sini. Sa interview naman kay Obligar, iya gid panginwala nga nabungguan niya ang apat ka mga salakyan. Balita nagikan sa syudad sang Iloilo, Stephen Burgos Isuan, nagabandera sa matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera